Hi! Kamusta kamutanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Holy Rose for Men and Women. Iyan ni siya ni Room 1015. Pwede pa lalaki, pwede pa babae, pwede para sa tanan. Kag tanitanan nga pahamot amo na kung tulokon. Kag o de parfum ni siya butang balon isa ka braso kalayo pago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali makahang nga rosas kag paha. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have black currant kag black pepper. Ang black currant, amo na siyang madulom nga matamis nga prutas nga masimutan mo. Tapos black pepper nga pampakahang. Kag for the med, we have rose oil kag orchid. Ang rosas, amo na siyang matamis nga bulak nga masimutan mo dayon sa sini nga pahamot. Tapos orchid, do pantasiya nga nota. Kag for the base, we have leather kag patchouli. Ang leather, paha kung simutan. Tapos patchouli, madulom nga matamis nga may pagkaduta kung simutan. Kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may ibang pa ka mo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!